Sa number 4, nag-viral nga driver sa salakyan nga nag-dirty finger sa isa ka motorista, indi empleyado sang Bacolod. Yara na karon sa custody sa Bacolod Transportation and Traffic Management Department ang community service vehicle nga gingamit sang nag-viral nga driver nga nag-dirty finger sa motorista sa Bacolod. Ginpahayag ni Secretary to the Mayor Attorney Marty Go nga ilan na ginpatawag ang driver agud mao sisa ang natabukag ma-reprimand sa iya nahimo. Giklaro ni Go nga hindi government employee ang driver sa community service vehicle nga ginpahulam ni Mayor Aldi Benitez sa katapos ang youth organization sa 2023. Itugyan niya na sa alkalde itugyan sa alkalde ang pagpangusisa sa City Legal Office. Ginpahayag niya nga ang unacceptable behavior ang wala nagapakita sang values ng syudad. Samtang ginapaabot ni Traffic Deputy Jose Antonio Rubelio nga mag-coordinate sa ila ang pati na ang nagkuha sang litrato sa nakilalaan nga driver agud mapatod ang iya nabuhat nga traffic violation. Mula sa side mirror ang service vehicle gani ginatugyan ini ni Robelio sa katapos ang Land Transportation Office. Plano sang alkalde nga i-turn over ang salakyan sa barangay nga nagakinahanglan sang salakyan. Very unacceptable ang iya nga ginhimo kag hindi gid man husto tong ginhimo iya. That's why we would like to talk to the driver kag usisaon siya kung ano natabo kag nag-amuto siya. Now as to the specific violation sa traffic violation, we still could not tell kung ano gid nga violation because wala gid kita sang facts and circumstances. Ang ara lang sa aton subong kung ano ang ginbutang sang nagpost sa social media sang picture niya. So we are encouraging actually ang nagpost didto kung pwede nga magkadto sa bitaw or sa City Mayor's office kay para mahimuan man sang formal or official nga complaint kag maathagan gid kung ano gid ang natabo para ma-determine kung ano ang liability sang driver.